Online sa hotline. Dahil nag-ari sa aton nga linya ho ang coordinator sang PKKK, ari si Ma'am Roslyn Riopay, may mga activities dira sila sa Banluaco, sa Kawayan. Hello Ma'am Roslyn, good morning. Si Action Art live kita subong diri sa Action Radio Bacolod. Hello, good morning, Action Rex. Action Art, si Action Art. Action Art, sorry. Aha. Good morning and good morning sa tanan nga nagapamati sa Action Radio. Yes ma'am, kumusta na no sa mga activities nyo? Kag din ka mga specific areas Kawayan? Ay, okay. Sir, actually, ara kami sa Ilog and Candoni. So, Ilog and ang aton nga- Candoni, okay? Yes. Yes, sir. Ilog and Candoni. Aha. So ano mga activities naton for the public to know kag sa mga pumuluyo dira nga kadtuan ninyo? Sa Subong, sir, nagahiwat kita sang timing man nga nagahiwat kita sang World Humanitarian Day. At the same time, may ara kami nga activity Subong, pagpanagtag or provision of learning and teaching materials, sir, sa mga schools sa Ilog and Candoni. Okay, okay. So mga pila ang beneficiary nga target naton hatagan sining reading materials ni ma'am? Learning materials, sir. Learning materials. When you say learning materials, ano siya? Mga notebook, bags, school supplies, sir, for the student, for the learner. Wow, very good. Yes, Oho. sir. Then, at the same time, may hatag kami mga equipments for teachers nga magamit man sa mga to bridge the gap between the learners man, sir. Especially subong nga nag-pandemic and timing man nga nag face-to-face class naman kita. So, may mga equipments kami nga ihatag sa mga schools like TV, speakers, electric fan, printers, and laptops. Wow, tikinanglanon gina sang Candoni Ilog area da. Now, hindi Yes, lang sir. sa proper nga mga barangay ni dalaning iban nga mga upland barangays da sang Ilog ka Candoni, ma'am. Actually, sir, for the project, yes, cover siya ang nga barangay of Candoni and Ilog. But for the learning equipments, we only cover, sir, four schools. Okay. Specifically, ang Mabwa Elementary School sa Pingot, in the Municipality of Ilog. Puloy layo Then- pinggot. Ni kalabot ka to? Yes, sir. Ba, grabe ba? Dahil sa tapi ka mo nagagi o kontras ka ni ngay? Sa may tapi, po sa may barangay Magbalio, then sa Pingot. Gani. So, ano pagid? Bingot? Oo. May ara kami Upper Kawas Elementary School sa barangay Canlamay, Municipality of Ilog. Maulapitanay lang sila da? Ano Then pagid? may ara sa Mambusaw Elementary School sa barangay Tabo, also in Ilog. And ang GP Mess or the Galiciano Tempurosa Memorial Elementary School sa Kaningay, Barangay Kaningay in Candoni. Okay. So, grabe, no? This is a very good initiative and effort nga ginahimo ninyo nga magkabuligid para sa mga students, not only sa students, sa teachers, sa mga parents, at least may ara mga galamiton ang mga kwanda, mga beneficiaries. Yes, sir. And not only for this opening of class, sir, but we are also planning to build sang learning kiosk. Okay? Maghatag sang learning kiosk dito sa sininga mga schools. Ang learning kiosk magamit siya not only by the student but also mga out of school youth naton and mga ALS if there are mga ALS nga sa sininga mga communities and mga other people within the communities nga gusto and willing to learn basic writing, reading, mga muna, sir, and arithmetic. So, bigyan sila. Yes. Kadto sa dira sa kiosk. Baw kanami. Anyway, sa mga taga-Candoni, Kawayan, Ilog area nga naga-monitor sa inyo subong with the implementation of your programs and projects, dira anong mensahe mo sa ila, ma'am? Yes, for sa aton nga mga pumuluyo sa Ilog and Candoni,
nagapasalamat gid kami sa inyong nga cooperation sa aton nga project, Immediate and Comprehensive Response for Communities Affected by Typhoon Rai or Typhoon Odette. And at the same time, ginapasalamatan manamon ang LGU tungod sila, sir, hindi man kami makaubra sang sini nga mga projects, sang sini nga mga assistance if wala sang help or bulig halin sa aton nga local government unit sa munisipyo sang Ilog and Candoni, and at the same time sa aton nga mga barangay sa Ilog and Candoni. So thank you gid, and amo na may ara pa mga masunod nga mga activities, and at the same time may ara naman nga tapos nga mga activities natin sang nagligat. Yes, sir. Yes, ma'am. So, just keep us posted, Ma'am Roslyn, no, kung anong mabulig namon to inform dira sa mga beneficiaries ang inyo sininga program. Salamat gid kag halong kamo dira. Good morning. Oo, thank you gid, kag salamat man. Ma'am